Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo. Action Radio Philippines Standard Time, 1:24. Ang oras ginadulong sa inyo.
Mayong hapon naman sa itong mga pinalangga ng mga tagpalamati, welcome sa itong pagpangalagad sa matis ng edisyon sa This is My Life, Agosto 18 tuig 2020. Kada sigling sa mga inadlaw. Pero 18 na, samtang nagapaulo pa huway dirang iba na ng mga kauturan kay tinakapanyaga na iya, ang iba na ng mga kauturan naman nga hingabot pa. Nagayngabot pa sa pagpaniyaga. Okay, go lang kung anong ginahikop ninyo dira sa inyo tagsa kanahamtangan. Samtang inyo naman mga palamatina, nag-aupod kay Tita Wilma. There is This is My Life sa Action Radio Bacolod. Nag-aupod sa tagsa nila ka mga radio, 684 kHz kita. Kag syempre, nag-aupod man, kag nagatanaw, upod sa aton live sa aton sa Facebook page, Action Radio Bacolod. Yes, 684. Amin na itong sa niya Facebook page. Action Radio Bacolod 684. Kag ada man, dira natin nakitaan ang mga preska pa iyan nga mga balita nga diya katabo man karon nga adlaw. No? Sa ating Facebook page, pwedeng gininyo dira man tanaw man. Kag syempre, Tita Wilma, sa aton sa ni website, ada man ang www.actionradiobacolod.com.ph. Tanan na ito nga mga balita inyo dira mabasahan. Kag sa ito naman mga kauturan nga mahilig sa YouTube. Yes, pwede man kita makaobtanay sa YouTube. Search nyo lang, Action Radio Bacolod. Okay? Yes, ito Kag ang aton pagpangamusta man anay sa aton mga kabataan dira magluwas man sa aton mga senior citizen. Kamusta lang ang ara sa tagsa naton kapuloy-an. Sa kutob sang aton maglabutan sa paglingaw sa inyo sa karon nga hapon, magluwas diri sa Dakbanwas sa Bacolod Province sa Negros Occidental and of course sa bugos nga isla sa Negros sa mga kaiping naton nga mga kaprobinsya anan. Pangamusta kita na pangamusta kita sa atong sitwasyon sa aton na pagginawi susulod sa atong panimalay sa piyak sinigi na pangatubang naton subong nga COVID-19. Daw wala ka na sa ihambal da malungo-lungo ka na lang sa sitwasyon. Pero mga anak, padayon kita nga magkig-away. Ha? Padayon kita nga magkig-away, himuon na ito ng mga nagkakadapat, ng nagkakabagay na ito niya nga himuon para sa safety sa ating sa kakaugalingon. Okay, di ba Tita We? Kag kita mo, magluwas pa ito, magluwas ng pandemic nga itong ginatubang, kaina sang aga to, sang gintayog iya sang magnitude 6.6 nga linog. Ang mas bati nga kita mismo diri nakabatsyag, di ba? Mabasfog na paglinog dito sa bahin sang Kitainya nos bate. Di ba Tita Wilma? Kag dako man nakahalitan nga nadulot sang amo iya nga linog. May makitaan kita sa social media nga gina-post man sang atong sini mga kauturan dito. May mga picture man gani gin-post ang Red Cross dito sa ang Red Cross nos bate chapter nga gin-share man niya Senator Richard Gordon, di ba? May mga balay, may mga building na tiphag, na mga balay nga nagkalatipag ang bubungan kag pader, may mga tumbang nga mga kahoy, tingsaron mo na, pati ang tunga sang dalan, nag-crack na, kadamo lang sang nagakatabo na sa karon. Magluwas pa sa mga balatian, magluwas pa, may sinatsanay pa, may encounter pa, ano na bala, ining nagakatabo sa itong kalibutan. Wow, oo. Pero sa nambalingan ni Tita We, why ni surenderanay padayon gihapon kita nga magapat pangatubang sang tanan-tanan nga mga pagsilaw nga ini nga ginahatag sa aton fine kay taasan no Tita Wilma. Okay lang na siya tawe, di ba? Kag dali lang gid bala tawe kung COVID-19 ang paghambalan sa nahambal na naton si maloka lang kita iya sige update man diri sa aton sa Bacolod kay pilang nadugang kahapon gani Tita Wilma, just si 8 so may kabugusan kita diri subong sa Dakbanwas ng Bacolod, 539 ang total na iya nga mga confirmed cases diri sa Bacolod. Samtang sa probinsya nagdugang man kahapon kasi siya naging 813 no? Kag magluwas man sinati, mabatsagan man nato ni kadamo naman sa may nagabatsyag, no? Sa epekto sa COVID-19, magluwas sa aton sili tagsa sa pagibot na
ang atong ekonomiya tanan, halos ng tanan. So, bot silingon, may mga, kung kita nagabatsyag, madamo lang nagabatsyag subong. Kabay pa, na? Nga ining nagasaka nga kaso sa nga COVID-19, nga hindi lang nga aton mga frontliners, backliners ay nagkakapektuhan, tanan, halos na, ang aton mga barangay officials, panisilina naton magaserbi ini nga wake-up call sa iban nga nagapatulog-tulog kag nagapabungol-bungol sa aton sa sitwasyon. So padayon man kita dito, right? Di ba? Si Presidente Rodrigo Duterte, naghigad lang itong semana, dumduman ko mo, nga naghambal siya, di ba? Hambal niya nga maghahatag sang libre nga bakuna ang Russia sa Philippines, no? Dahil siya pagani nagsiling nga voluntaryo siya nga mong una nga magapa-inject sang bakuna nga halin sa Russia. Pare, ay kay ginklaro niya. Ginklaro ni Presidente Rodrigo Duterte, hindi libre na. Hindi libre ang makuha nga bakuna against COVID-19 sa Pilipinas from Russia and China. Hambal sa atong Presidente, hindi libre kundi bayaran iniya sa Pilipinas. Ihamakin mo yan, Giliw. Then, kung ang habal sa Presidente, niya baklo nato ina, ugaling lang, kung mahal, mga bay kita sa akon mga abyan, sa mga bay mo sa iya mga abyan, yung sa Russian President Vladimir Putin, kag ang Chinese President kasi Xi Jinping, kasi niya tagaan kita credit, kita muna, tagaan kita credit line, para utang, credit line gidya. Pero bayaran naton, hindi sa isa lang kabayaran, kundi installment o konhulugan. Nga basta ang ginsiling ko, magabayad kita, hindi inilibre. Amo nang ginahambal niya. Ay, oo. Siling sa Presidente niya, hindi ta manigar mo, hindi ta matago, na nga ginakulang na sang kwatang Pilipinas. Tungod siling niya usmod na ang ekonomiya sa aton sinikungsod bangod sa pandemic. Kaya kinanglansan sa iya bayaran man ang bakuna, tungod di nagasto man sa iya ang China kag Russia sa pagpahimo sini magluwas pa sa kakapoy nga ginabuhok sa mga exports para lamang maka-invento. Kaya yaman ipasalamatan ang duha ka presidente si Vladimir Putin bangon sa pagtanyag sa bakuna sa Pilipinas. Sa tiyon nga mangin available na ini para distribution. Bawti negosyo, okay. Pero, nataon na naman ang mga reaction sa ato mga netizens, sa ato sa mga palanggang mga tagpalamati dira, angot sa ging pabutseng sa ato sa ni Presidente. Hindi libre, kundi bayaran naton. Mga bypassanan. Ari pagyan, ang ato naman mga major stakeholders, nagpaandam sila nga may posibilidad nga madulaan ang Pilipinas sa foreign investments kag trade opportunities kung padayunon o magapadayon ang paandam ni Presidente Rodrigo Duterte nga ipasira ang mga negosyo. Ang paandam nga ginpatigayong sa American Chamber of Commerce of the Philippines ukon AmCham, kasunod sa nga pagpakamalaot sa Presidente sa duha ka telco giants sa telecommunications company bala, sa din nagpaandam siya nga ang punon ang mga inikon, akwaon niya, no? Sa tion nga hindi mag-ayo or hindi magsanyog or maging maayo ang electronic connectivity o kanang serbisyo sa katapusan sang tuig. Siyang hambal sang AmCham, ining American Chamber of Commerce of the Philippines senior advisor na si John Forbes. Sila niya ang threat ni Duterte nga kuhaon kag kontrolon sang gobyerno ang public services, partikular na ang telecommunication sector. May posibilidad nga magaresulta ini sang pagkadula sang kinahanglanon nga foreign investments kag opportunities kag pungsod. Kag hambal pagid niya, pwede man i-considerar na sa mga foreign investments or foreign investors ang pungsod bilang isa ka investment risk bangod sa mga
pamahog sang presidente iya sang Pilipinas. Ara na, amat-amat na sila. Nahan. Pero makoment lang na may mga inchendi kag madalom na paghangok sila. Diba, Tita Wilma? Yes. Pero ang nakakuha pagit sa akon atensyon na tungod sa COVID-19, ining siling balang ang mutation, may mutation sa report ng COVID-19 na na-detect din sa ito sa Pilipinas. Kasi naman sa report na detect din sa Pilipinas ang mutation o kung may mga pagbago sa COVID-19, may change mo or may modification sa COVID-19 na ginaaligang mas infectious sa unang variant sini sa mga experts. Kaya nga ang original nga coronavirus strain, ining coronavirus, di subungan ginapangatubang naton, ang original gid sa mga experts, ginatawag ina nga D614 nga makuha sa mga positive samples. Kaya ang mga bago naman nga mutation sang SARS-CoV-2 nga ginaaligar mas infectious ang bago naman nga mutation sang COVID-19 nga ginaaligar mas infectious sa ginatawag ina siya nga G614. Kaya siguro ang una, ang original is D6 nga D as in dog, D614. Sining ginaaligar mas infectious pa ginatawag na G614. Ginapayag isang Philippine Genome Center kung DGC siling niya ang ilang report na nag-report sila ng detection sa D614 variant sa Siam. Naging patigayon nila nga positive samples ng COVID-19. Random na nila naging pili nga ginkuha sa Quezon City sa bulan sang Hunyo. Nga sa bulan sang Hunyo, duhagid ang D614 kag ang G614 ang nag-detect sa magamay nga sample sa mga positive cases. Pero, ginklaro naman yung sa TGC, there is still no definitive evidence showing. Now, wala pa kunusan ebidensya, definite nga ebidensya nga nagapakita sila. Pero, ang hambal naman ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, niya amo ning ginasiling nila nga this 614G mutation, ini may higher possibility na mas transmissible siya. Nabot silingon, mas higher ang iya level nga maka-transmit sa iban o kung infectious. Pero wala gihapon kita siling ni Vergere, nga wala gihapon kita sa solid evidence to say nga matabo gid ina. Ara naman ang paminsaron sa tao na naghampang nagilang na mo, di ba? Naghampang kay panglakaak sa pag-imagine kag iban magatuon naman kag ano gid bala ay nagakatabo na sa aton subong. Kay amo na natubang subong ang aton sini mga kauturan kadamo sang mga wala sang trabaho. Kay actually ang adult jobless karon ang wala trabaho naglabot sa 45.5%. Unemployed 27.3 million. Ang hambal yan. Ano, abinin niya, reaction sa ngayon sa ni presidential spokesperson niya si Harry Roque. Niya ako mo nalipay, gid ko nga hindi kita ya 100% nga nadulaan sa trabaho. Tita mo lang na reaction niya. Wala niya pa napanumduma ang 27.3 million na kadamuon nga sa mga wala trabaho nga mga Filipino. Ay, naging patigayon sa SWS nga survey. Ay, nga mga anak. Anyway, Tita We, inagamay-gamay lang na i-share ni Tita We sa inyo nga ito man nga mga makiplatan iya. Pero sa dalaga naman sa eton panahon, nangin bagyo ng low pressure area ang gina-monitor sa pag-asa ina sa atin ng update. Kaya naman sa pag-asa, si Bagyo Helen siya. Pero sa karon, si Helen ara sa Western Basco, Batanes, pero hindi man siya maka-apekto gid-ana, hindi man siya maka-apekto diri sa aton. Ang pagululan, pagulugan way na ni siya kasi paghabag sa pag-asa kung makadto na ni sa China ang iyang nga direksyon sa China na kag hindi ini siya mag-landfall
At dito na siya malandfall sa Guangdong province sa China. Sila lang to hindi na din sa Pilipinas kay kaluluoy na kanindi, no? Anyway, ang draw, amoy na magadulot sa mga pag-ulan-ulan, dali man sa aton sa Visayas, yan. Kag may pagulugal uman, nga kalangitan, kita iya nga ma-experiensyahan, may mga isolated panalag sa mga pag-ulan. Kag syempre, alas 5:21 kaina si Haring Adlaw nagpakita, kag magatunod naman ka na alas 6 just si 8 sa kasikid mo. Pero relax lang ka mo dira. Kung naglingin ang ulo ko tungod sa mga report nga mga nakitaan ko nga share sa inyo karon gahapon, relax lang ka mo dira. I remind ang bahay nun, ang aton matakong nilalantunon nga igalingaw sa inyo sa sininga hapon. Tita Wang, you made me live again from Janet Basco. Aton man ginalingaw sa idol sa mga palanggang mga tagpalamati sa aton mga late tuners sa hello dahil sa inyo nga nagapod sa aton sa inyo mga transistor radio sa nagapod man sa aton sa Facebook Live. Alauna 58 Action Radio Philippine Standard Time ang aton man anay Dr. Alfred Pure Magazine T. Sa
Washing is the first line of defense against the spread of all viruses, especially Okay, manami ako na si Tita Wilma sa itong mga kauturang nag-upod sa itong dira sa FB Live Hive and the Hello Link dira nag-upod sa itong live, si Sir Erwin Gonzalez. Mayong hapon lang ta. Sa kay Miss Jean, oh sister, good afternoon dito with monitoring always. Keep safe always. Likewise, dear. Good PM, Tita Wilma. Pamati kami din, Coco Franco, pangapi diri sa Maaw. God bless. Okay, Erwin, thank you again. Kay Chanelin Patiga Diaz. Hello po, ganang hapon po from Cavite City. From Cavite City, yes. Maria Bella or Belia Gonzalez watching from Santa Rosa, Laguna. Dakudi, wala sound, Action Radio Bacolod, hindi. Kung may notice mo pag wala sang sound, sa lower part may makita kada, no? O may makita kada sa imong screen, sa lower part nga, this part of the program is muted. Basta mag-play si Tita Wilma music, ma-mute din na siya. Okay? Gets mo, girl? Yeah, gets mo. Hindi na si Dako, gali lalaki. Sorry. Rose Guevara, good noon, Action Radio, watching from Alabang, Muntinlupa City. Annabel Garcia, mayong hapon Tita Wekag sa mga taga Sitio Bitak-Hadi sa family Ligarde. Stay safe always. Rose Guevara, nga wala sound. Nabatian mo ng reason, girl. Lawrence Zarder, good afternoon, Tito Will. Magkapamatigid kami sa inyo program. Salamat, Lawrence. Binabati ko kuya ko dyan na si Agi Patigan na sana magpagaling na siya o get well soon sa kuya ni Channeline. Just si Mark Ann, mayong hapon sa tanan, kamusta ang mga tagpalamati ni Tito Wilma? Salamat gid. God bless gid. Salamat gid sa imo. Yes, magluwas man na Tito we. Yeah, kasi in the Ronnie Rihida Travada, may nag-upod sa aton. Good PM to Wilma, monitor lang kami live from Valladolid. Salamat gid in the Ron, si Tuto Ian, get well soon. No, sa batchmate ko kay Hinidino Cadiz, no? Good afternoon kay Inday Salve Gatilugo. Nining Malu, hello, mayong hapon. Sa inyo ni Tutulari. Okay lang. Arlene Hongkuluman, good afternoon Tito Wilma. I'm watching from VGA Executive Homes, Mandalagan. Mayong hapon lang dira. And thank you, kid. Okay damo sa ila. Please greet family Seba, Lumanog family, Hungko family, Gamoza family, and also sa hinablos ko nga si Rose and Lumanog Seba nga nag-prepare sa TikTok video niya para sa activity nila sa school by online ba gali hashtag Action Radio, hashtag God bless us all, keep safe sa imo man girl. Ligay Villares Achivar, thank you. Tawe, good PM, hello kay Ramon and Lucy Achivar, Kyle Bimbim watching live. Thanks Tito and God bless. Hi man kay Mary Ann Gumire, thanks man. Hello, good afternoon Action Radio Bacolod, Remy Baruelo Cardoso. Hi, thank you man. Man si Inday Giselle Franco, dira sa may maaw. Si Mami Diana Consolacion, nag-upod man sa eton live. Mami Diana, hello Daddy Boy, mayong hapon lang da. Siyempre kay Mami Pilar, kay Nanay Dayin, dira sa may Isabela, tanan nga mga taga-Isabela, dira nga nag-upod sa eton every afternoon. Madamo ginya salamat sa inyo. Kay Mark Psycho, hindi ko mabasa ang imo sinikin, send. Anyway, ikaw mo lang na siguro makaintindi. Marlene Diaz, nag-upod man sa aton, karon nga hapon. Yes, Tuto Eric, mayong hapon man. Girlie May Atong Zalazar, salamat man. Mayong hapon, Tita We. Maulan nun di sa Cainta Rizal, Manila ta. Okay, halong kada ha? Miss Heaven, good afternoon. Kag sa aton man mga miyembro sa OTTG Group ng Operation Tulong Task Group naton, especially kay Aderica Ford, sa Christine Taxi. Wow, gapangamuyo gid. Yes, always gid. Kinahanglan Ederica Ford, no? Keep safe. Halungan mo, kaugalingan mo. Halungan mo man ang mga pasahero mo para safe kamo tanan. Kita tanan. Alex Fuentes, naman siya nagpamati. Kag nagatanaw kay tawe. Bia Jonathan, yes. Yes, ga-wave sila. Okay, si tawe, ma-wave man sa inyo. Well, anyway, thank you again, no? Kay Vincent Chavez, mayong hapon man, ara ka man sa work. Thank you. Kay Unichin Barredo Cuenca.
mayong hapon. Siguro enough lang na balikan lang na karon ni Tita Weng iba neton nga mga greetings. Thank you gid sa inyo. Balik lang si Tita Weng dugay-dugay. Siyempre, sige sa oras, alas 8 na, Action Radio Philippine Standard Time. Ara, gali sa Inday Dia Jonathan, igapod sa Anton. So, siningabahin, si Tita Wilma magabasa sa aton sulat. Sulat halin sa Messenger. Okay? Kag ang aton sini letter sender sa karon nga hapon, ini siya patawag sa ngalan. Sino siya gani kay na Tita Wilma? Inday Maricar. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubok, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay okay, so nakabala ni Tita Wilma, ang ating sinisulat, ginpadala sa ating personal nga account sa Facebook. Siyempre, mabayto na ito. Sa ating
messenger. Kagang atong sini pagpadala, pero antes kuman basahon, sa mga interesado man, sa mga gusto man magpadala sa mga istorya nila sa kabuhi, kamumain, gusto ninyo i-share nga sa inyo kabuhi nga nakatag sa inyo sang leksyon o kung inspirasyon man. Kung problema, ang iluyag ninyo pa ngayon personal advice ni Tita Wilma, isulat nyo lang. Nakin ipadala din sa akin na personal na account sa Facebook. If not, pwede ninyo mapadala din sa Action Radio. Hapos mo na Tita Wilma. This is my life. Action Radio Bacolod. Will Rose Building, Burgos, Luzon Street, Bacolod City. Okay? Yes. Pwede nyo lang di mag-drop by o kung mapadala man sa post office. Pero pinakamapo siyempre Tita Wilma. Ari, yan na sa Facebook account na ton. Pangitaan nyo lang da. Wilma ang sinasugaton. Click nyo lang ang send message. Pag-type. Mabato na ito. Aha! Ang atong sender sa nambala ni Tita Wilma, ready siya. Nagpatawag siya kay Maricar. Kag ang mensahe ni Maricar nagasiling, Dear Tita Wilma, maayong hapon lang sa imo kag sa tanan nga nagapamati sa ila radio kag sa nagatanaw sa FB Live. Kami tita diri lang kag sa tanan man nga mga programa sang Action Radio. Pero kulit gidiya ang akong lola. Kabalukan Tita Wilma nagka-interest man ako nga ipadala ang akong problema. Kabahin sang istorya sang akong kabuhi. Tawag lang ako kay Maricar. Kag sa amon pamilya, wala kami father figure. Ginbilin kami sang amon tatay. Bata pa ako sang panahon nga ato. Galing Tita Wilma, permi nakalak ang puwartahan sang balay. Kag ako ang nag-aasikaso sa amon. May mga tion nga nangin sensitive ako. Kag abi mo tita, malayo ako sa mga lalaki. Nakadlok ako. Pero, sang makilala ko ang akon na pamana, ginakahadlukan ko. Pero nalipatan ko man ang akon ginakahadlukan na pagbiya sa amon sang akon amay. Tungod sa ginapakita, sa ginapabatya nga pagpalangga sang lalaki nga ginpalangga ko. Wala man ako sang nakita nga malaing nga batasan niya, kag ka-very sweet sa iya sa akon. Bisan sang makasal na kami, ang tanan nanging maayo para sa amon. Ginahimo niya ang tanan para madula ang kahadlo ko. Nga matabo sa akon, ang natabo sa mama ko. Nga ginbayaan siya sang tatay ko. Wala pa kami sang bata sang bana ko, Tita Wilma. Pero nagbago ang tanan. Sang magdesisyon siya na magtrabaho abroad. Gintawgan ko man dayon ang amon paryente para ma-confirm kung makita niya bala ang akon ba na dito, amo ini ang isura kay wala pa sila nakakita ay in person. Sang paglakat sang bana ko, Tita Wilma, okay lang sang primero. Maayo man. Hinali lang, may nagbalita sa akon na nakita niya ang akon bana nga may ka-date nga iban. Every time nga day off nila. Ang akong paryente nga atuman dito, gintawgan ko man dayon, Tita Wilma, para ma-confirm ko
Ang report kinabaton ko natungod sa bana ko. Siya gali kabaluman, Tita Wilma. Pero, hindi siya personal na kilala sang bana ko. Ta, gapatid ko yang nga God is good sa akon. Wala gid niya ginpasugtan nga hindi ko mabalaan ang ginahimo nga katuntuhan sang akon bana. Ang ending, gintapos ko ang tanan. Nagbulagay kami, kag natabo man sa akon ang akon ginakahadlukan. Gusto ko na nga pangampo. Gusto ko na nga magpangampo. Pero, nagpakaisog ako. Ang hambal ko sa kaugalingon ko, hindi pa ini ang katapusan sang tanan. Nagpakabakod ako, Tita Wilma. Pero, kabudlay sang akong sitwasyon. Sabay pa nga naintindihan mo man ang akong balatsyagon, nagpasensya nga napautuwas ko ang akong problema sa imo. Marika. Okay. Sa imo, Marikar, una-una, salamat kag maayong hapon gid sa imo. Salamat sa paambit mo kung pag-share mo sang imo sini kabahin sang kabuhi. Nagapakita din man nagapakita din man sa kaundan sang imo sulat ang kahadlok tungod sang inagihan sang imo iloy sa imo amay. Pero nakita man naton nga mabakod ikaw. Isa lang mahambal ni Tita Wilma sa imo pagpakabakod. Palanggaan ka o galingon mo. Palanggaan ka o galingon. Pero tandaan mo man nga ang pagkabuhi sa kahadlok. Hindi ko magpabilin ka sa kahadlok. Kinsa ra bala hindi maritan. Kung ipabilin mo inang kahadlok sa imo dughan kag sa imo bugos na pagkatao, hasta o kunasta or tungtug sa nga magapabilin ka sa amo sinang-asasmasyon. Bot silingon, ikaw mismo ang nagapaanto sa imo kaugalingon. Ya kung tan-awon wala ka naman sang dapat ikahadlok pa, di ba? Wala ka sang dapat kahadlukan tungod hindi ikaw ang may kakulangan kag hindi ikaw ang may sila sa natabo sa inyong pagpanabot. Pasalamat ka sa Diyos. Di ba nagambal ka? God is really good sa imo. Pasalamat ka man nga wala pa ka mo sang anak kag dira nimo natapos man kung daw ano kadako sang pagpalangga sa pagduduma sumbana mo sa imo, di ba? Question lang gini Tita Wilma sa imo, day Marika. Focus mo na lang ang pensar mo subong, subong. Ara pa na dang heartache, di ba? Ara pa na da sa hadlok, sa subong. Hindi ka magpadala-dala kaya pag mahulog na sa depresyon, syempre, wala sa iba niya makaluluoy, ikaw biglang. Focus mo lang ang pensar mo sa kaugalingon mo. Focus mo sa nagakatabo subong kag hindi sa imo nakalisan. Tandaan mo, kung nagalakat kita sa dalan, ang nakaligad ato na, nabayaan ta na. Di ba? Nabayaan ta na. Kung may mga maayo nga natabo sa ato nakaligad, pwede kita makabalikid. Di ba? Balik doon nato na nga itong ginulihan. Kung may nakabulig sa ato. Pero ang mga masakit kag ang mga makahatag sa imo sang kahadlok kag kabugat sa imo pagpadayon sa pagpanglakaton talikdi kag hindi na pagbalik pa. Kay sigurado nga hindi na makabulig sa imo kung pamensaron mo inang permi nagakatabo sa imo. Kung amula na permi unod sa pensar mo kag balasyagon mo, magapabilin kag sa among sinang sitwasyon, hindi kag makatibawan. Kung magbalikid man siya sa imo, kung gusto niya, no? Let's say, kung di hambal mo, nagbulagay na ka mo, gusto niya nga makig-reconcile sa imo bilang bana niya, hinay-hinay na. May leksyon ka na. Paminsaron mo gid na sang maayo. Kay nga, dinpunto ka na niya na kaisa, may posibilidad na suliton pa niya o may posibilidad na matabo inaliwat. Dapat
manuto ka na, mag-mature ka na sa sina nga bagay. Batunon mo ang anuman nga mga pagsilaw nga mag-aabot pagid sa imo kabuhi. Ginatakos ang Ginoo para nga ginatakos ikaw sa Ginoo para nga ma-overcome mo ang kahadlok sa imo kaugalingon. Ma-overcome mo ang kahadlok na nabatsyagan mo, ang mga na-experiensyahan mo, siguro mabuligyan mo pa si mama mo. Ay, naman nga ginakadlokan na to. Basta ara ka lang kay Lugway kasi dapat kahadlukan na, di ba? Kinahanglan mangin hilway ka, mangin free ka na sa nakaligad. Buwa ka na sa shell sa nakaligad. No? Buwa ka, pagkagwa mo umpisahi, panugod kaliwat. No? Tugod kaliwat sa wala. Manabala? Kung nasarangan ni mama mo ang tanan, kag nangin ikaw ang produkto sina tanan, ang mga hindi maayo ibilin. Magpakabakod ka, sarangon mo nga malimtan ang mga masakit nga ginhimo sa imo, maliid nga ba na or traidor nga ba na, di ba? Amo na ang kasakit, okay na. Amo inang himuon mo, dira ka hugot sang imo pagpakabakod para makapadayon kaya. Ang pagpangamuyo, ara din always, hindi ka din magbuhit. Pakabakod ka, of di si mama mo, ara pagani si lola mo, hindi lang go lang ang life. Amo gina yung life sa kalibutan, di ba na? Okay. Umpisa ikaw sa sugod kang magpakabakod para nga mangin maayo ang imo pagkabuhi. Mag-aayuhan pa ikaw. Okay, Maricar, salamat gid ang amahanon nga ato man ginadunot para sa inyo. Ang aton man amahanon nga ginadulot para sa atong sinulator standard karon nga hapon nga nagpatawag kay Maricar. Umpisahi ang bag-o mo nga kabuhi, move on girl, na hindi pa ulihi ang tanan.
para nga magmalipayon ikaw sa palaabuton. Okay? Yes, salamat man sa inyo, Maricar, kay sa ibang paginato nga mga kauturan, nga upod man sa itong kukiningapon. Ang istorya ninyo sa kabuhi, nga gusto man ninyo ipaambit sa iba naton nga mga kauturan, nga makuha nila leksyon o inspirasyon man. Ara lang isulat, ipadala, dali man sa itong pwede sa Facebook account ni Tita Wilma. Search nyo lang, Wilma Antokino Sugaton. Send message, click, type nyo, send nyo. Mabasa ina ni Tita Wilma. Anyway, thank you, kid. Kay Bia Jonathan, mayong hapon, Saudi family sa Kasilingan. Good PM to watching from La Casiliana, halina kay Luel Saudi. So, pero hindi man nato na pagkalipatan ng itong horizontal plus goal na para inasam maayos. Tamyaw tada si Lidoy Bologna. Mga pumuluyo naman obrahon. Hindi ko magets Lidoy ambot sa imo da, ha? Ma'am Elizabeth Malak Gamala, good afternoon. Ma'am Wilma, keep safe always. Take care. May God bless and protect you. Likewise, Ma'am Elizabeth Malak Gamala. No? Salamat gid. Kag Lidoy Bologna, yes, Sara. Kay man gawpod sa iton si Ronia Jukadi and Tupina. O sino mga upod mo da? No? Dira sa may hapa-hapa yung hapon like dira sa inyo. Salamat gid. Dira kay Nanay Lina Binet mayong hapon, sa kay Nanang Adelaida Hilborion, salamat mayong hapon man sa inyo, kay Lydia dira kay Danilo, syempre kay Nanay Nelly Malate mayong hapon lang dira sa inyo. Kag Chay Pingot kay Chay Milag mayong hapon lang dira. Dira sa shop ni Junior Abener. Salamat man sa inyo mayong hapon lang dira sa inyo. Kay Alex. Loren Diaz Lukban Kosyo, mayong hapon. Bibo Trojo Jr., kamusta lang? Warlito Nasya. Kay Ire Kabansagan, mayong hapon lang da, na Ira Kabansagan Inventor Talurong. Kay Enrique Algara Jr., Ryan Helboligaya, mayong hapon man. Kay Maybay, salamat man. Kay Lawrence Harder, salamat. Alex, tapos na si Alex niya. April Banaag, thank you man. Kay Pinky Diaz Carmonica, kay Arlene Chucanes, Melchor Rigala. Yes, hello Moy. Draw. Hindi ko maano kay nalikdan siya. Martin Gonzalez, kay William Villas. Salamat kay salamat gid sa imo. Kag Jesse Mark N. Salamat man. Inday Plaza, kamusta lang? Kag syempre kay Inday Rose Guevara, kay Eden Kaalim. Good afternoon. Dennis Richard Tibor Roma. Good afternoon. Arlene Hongko Lumanog. Kag kay Joey Benedicto Atenoso, kay Ernesto Libas or Kindle Serna, ay classmate, kababata ko pa ni siya. Razel Trembivilla. Kamusta lang na Ernesto sa kay Stella, no? Sa imo sinipa lang kang asawa. Okay, salamat gid. Relax lang da. Mark Anthony Castro Delgado, Tita Wilma mayong hapon gid sa taga Purok Fatima, Barangay Talok, Bago City. Okay, relax lang anay. Balikan ta naman na nato sa mga greetings sa daligid lang. Salamat gid.
Radio Philippine Standard Time, alas 2:21, 2:21, padayon si Tita Wilma. Mayong hapon lang da kay Inday Remy. Remy Baruelo Cardoso. Good afternoon, Action Radio Bacolod. Salamat, gid. Kay Miss Jane Candido, good afternoon. Kay Nanay Kurt, mayong hapon lang dira sa inyo. Ara sila nagapod sa aton. So tuiyan kay Rona Rihida. Sa ila dira na Inday Norma Rosales kay Inday Grace. Kamusta lang kag maayong hapon sa inyo. Dali lang Tita Wilma, ang aton nga tips nga ma-share sa aton mga palangga nga mga pagpalamati karon nga hapon. Ano naman ma-share ko sa inyo ma? And then nasiplatan ko na naman sa mga palakaon sang cheese. Palakaon sa mga cheese. Ano really cheese? Sakto wala? Cheese. Kay kung cheese lover ka, nami ni sa gali ang cheese kay nga ang cheese say cheese naman naman pa-picture ka mo na nami ni siya sa mga may heart disease, sa diabetes, kag nagapanubo pagid sang inyo cholesterol, di ba? Unang balita say cheese para gwapa ikaw kag gwapo ikaw kung nagapa-picture ikaw kabalo kita kadamo sa mga mahilig sa cheese, bisa ginahimo toppings, di ba? Sa maghimo ka pasta, ginabot nga spaghetti, pizza, salad, mga palaman sa tinapay, di bisan basta may cheese ginamit na para sa ila na siling gani sa iban nga ini unhealthy, di ba? May nagahambal hindi nami sa ikaayong lawas and cheese. Kaya nga nagaangkon ini sang saturated fat. Pero kabalo lang sa pagtuon ang husto nga pagkonsumo kag pagkaon sing cheese, madamo iya sa mga maayo nga benepisyo sa aton. Amo na sila naton sa tanan nga bagay, basta in moderation, good. Pero kung sobra-sobra, malain. Kung kulang-kulang, malain man. Okay, harin siling naton. Nami ni siya nga inubato sa heart disease. Kaya ang pag-consume or pagkaon mo sa 2 ounces o kung 1 inch cube, tandaan nyo, 1 inch cube, ang inch isa ni ka pilo sa kamalagko mo, isa na ka-inch mo, di ba? Ang 1 inch cube sa cheese, magkaon ka na adlaw-adlaw, makabulig ina para malikawan mo ang nagkalain-lain nga klase sang heart disease. Kaya nga, nagaangkon sa nagkalain-lain nga vitamins. May calcium na siya, may potassium, kag magnesium, may riboflavin pa kay B12. Makabulig man sa imo palitaw sa diabetes. Gani para sa mga tao naman nga may sweet tooth, wala ako mahilig sa pagkaon sa mga matamis na oxgid, oxgid ina para sa inyo. Kag nami man siya sa cholesterol, adlaw-adlaw man nga pagkaon sa cheese makabulig para mapanubo ang cholesterol sa tawo. Kay man sulod sa pagtuon, di ta nagaangkon ini sa nga pareho nga amount sa saturated fatty calories. Ang mga cheese eaters na di hamak man nga mas manubo ang LDL cholesterol kumparar sa mga tao nga mas ginapili nila ang pagkaon sa butter o margarine. Nagapabaskog pagyan sa aton lawan. Ang pagkaon sa halos isa katasa sang ricotta cheese, bobe ricotta gid na kamalmaal. Ang pagkaon sa isa katasa sang ricotta cheese sa isa ka adlaw sa sulod sang 12 or 12 ka semana, makabulig para mapabaskog ang imo lawas. Ilabi na sa mga may edad na. O nag-edad, let's say, 60 na ba mga senior citizen, araay na. Kaya man sa resulta sa pagtuon, way back, 2014, sa clinical intervention, gina-advise sa mga sa mga may edad na, sa mga senior, at mga seniors, ang regular ka gusto nga pagkaon sa cheese. Kaya nga, ini ang milk protein base man, hindi lang yung sa pagpabakod sa mga katulanan, kundi nagapabasko bigyan sa ating lawas. Kung sila mga cheese lovers, the cheesier, the better, di ba? Ito ginaya nga, paborito giman nato ng cheese, hindi lang para nga makasiling ka, ay kanamit bigyan. Kundi sobra bigyan nga okay, tungod damo gali siya sa mga damo gali siya sa maayo nga benepisyo nga mahatag sa atong lawas. Pero syempre, pareho man sa iban nga food, iban nga pagkaon, dapat hinay-hinay man. Kay kabalo man kita tanan, nga ang sobra
ang sobra-sobra hindi makapaayo, di ba? Tandaan lang naton, moderation ang kinahanglan naton sa anuman nga bagay. Gets nyo? Okay. Ina ang atong sa share sa inyo karon nga hapon ang cheese. Okay, Tita Wilma. Pero hindi man naton pagkalipatan ang Dr. Alfred Pure Mangosteen Choco with Stevia. Sa nahambal na naton 100% pure mangosteen naturally na kag 100% organic. Pinaka the best na sa mga bata, mga nanay ha, sa inyong mga kabataan, labi na sugod ng ang iba na sugod ng ilang klase, ang iba nagapreparar pa, para nga mag-alerto ang memorya sa atong mga kabataan. Dr. Alfred Pure Mangosteen Choco with Stevia. With Stevia kay natural sweetener inang Stevia. Nagapanami man na sa ikaayong lawas ang aton sini mga iloy nga bag-ulang nagbata, nagapasuso ka, let's say, sa imo baby. Yes. Mabuligan ang imo lawas niya, magniwang. Papalikaw pa ikaw sa bughat-bughat. Mamakal natin ang Dr. Alfred Pure Mangosteen Choco with Stevia sa tanan nga Wacom Chinese Drugstore, sa tanan man nga Sincere Drugstore, sa tanan nga Drug. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
ginengganyo ang makaksyon ninyo mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Action Radio! Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Mabas kung ng immune system, syempre kinanglan resistensyado kita. Ato naman Dr. Pinoy, squalene capsule, kinanglan ginato ni na adlaw-adlaw. Magluwas sa pinom na squalene capsule pag bugtaw naton sa aga tapos naton pangalimog, kinahanglan kaon man kita sa masustansya nga pagkaon, exercise, ay silex ang adlaw kun ara sa aga magpainit kita mga 10 minutes okay na siya kag walking dira sa palibot kinahanglan gid makaunat-unat ang aton mga kaugatan kag aton mga katulanan, and of course ang aton man Dr. Pinoy squalene capsule nga 100% pure squalene, wala lamod chemical, wala sa malay na side effects sa aton ikaayong lawas. Amo nang kinahanglan naton adlaw para mainugbato kita sa ining makahalalit iya nga daw sobra-sobra na gid sa aton lawas. Di ko na huyang-huyang imo immune system te amo na siya pero kinahanglan mapag-gross kita, healthy kita mo naglatawe no. Kung ikaw naman may ginaantos nga balatian, kinahanglan mo 3 times a day, 30 minutes before ikaw magkaon ng pag-inuman sa Dr. Pinoy squalene capsule. Tandaan lang gid nimo nga Dr. Pinoy squalene capsule epektibo masaligan, malawig na yang masaligan ini sa aton man mga kauturan. That's why ara paghihapon. Kinahanglan nato ina kung putano ikaw aton produkto kay sa imo ginabatsa gatong Dr. Pinoy hotline 44129 Pinoy Pharma Health Incorporated sa Art District sa Maylo, West Mandalagan. Mapakalina sa tanan nga Sincere Drug Store, tanan nga Negros Grace Pharmacy kag sa tinanman nga the generics. Yes, Tita Wilma. Sa mga nagahulat sa ilatag sa inyo tag sa zodiac sign. Ang aton horoscope karon nga adlaw Martes, Agosto 18, 2020. Sa mga celebrators naton na nag-celebrate sa ilang birthday today, kag sa mga mag-asawa nga nag-celebrate man sa ilang wedding anniversary, syempre, Tita Wilma, happy birthday and happy wedding anniversary sa inyo. Na? Aton lang stay safe, stay healthy sa gihapon, kag more years to come, and kinahanglan be happy kita. Na? Sa aton man mga kauturan dira, na? Sa nahambal man naton, una na nga zodiac sign tawon. Leo na kita. Ang mga Leo na tao Hulyo 23 tugtog Agosto 22. Mga Leo, mangin matawhay ang inyong adlaw, kasi siyempre big day ninyo, tawhay ang panahon para sa inyo sa pagbuluto masyar, o kung paglakat-lakat, okay lang na, pero hindi magpalayo. Kinanglan may mask man ka mo, social distancing. Galing, ari lang hindi magsobra-sobra man sa paggasto, nga hindi man naton dapat gidyabaklon, Leo, ha? Hindi magsobra-sobra dira sugid or tikalpik ba na or pakita nga damo kaya kwarta. Subong kinanglan pugtanay paha tungod sa epekto sa COVID-19. Pero hambal sa imong horoscope, hinay-hinay lang, halong-halong may. Mga masuwat yung mga numero 5, 9, 18, 23, kag 41. Lucky color white. Sa mga Virgo naman, ang mga Virgo na tao, Agosto 23, tugtog, Setyembre 23. Abi mo bala Virgo, mangibabaw sa pensar mo, subong nga adlaw nga feeling mo, daw wala padulungan ang kabuhi mo. Ay na naman, pasigbato ina. Hindi na siya namin. Tandaan mo lang Virgo, tugtog, buhi, may pag-asa. Maswerte mo nga mga numero, 2, 11, 22, 25, 39, kag 40. Lucky color, purple. Sa mga Libra, Setyembre 24, tugtog Oktubre 23, sa imo Libra, may pila ka mga pagbago sa imo trabaho nga makapagamo sa imo pensar.
Yan. Kung tunan mo, kag mahibaluan mo, kabalo ka gid sang dapat mo himuon. Mga masuwati mo nga mga numero libra, 7, 21, 22, 35, kag 38. Beige is your lucky color. Sa mga Scorpio, Oktubre 24, tugtog Nobyembre 22, ikaw, Scorpio, dako gid ang pagsalig mo sa imo kaugalingon karon nga adlaw nga masarangan mo ang tanan tungod sa imo ginaangkon nga energy of prosperity. Wow ha. Muna kaya ano para sa imo? Okay lang, laban lang na may suwanti mo man nga mga numero 2, 13, 26, 32, kag 41. Maroon is your lucky color, maroon. Sagittarius, Nobyembre 23, tugtog Disyembre 21, kung nakaangkon ka sang hindi nami nga eksperyensya, dapat kalimtan mo na ha? Kung hindi to siya naming nakaliga, dapat kalimtan mo na move on. Ha? Move on ka, kag magpadayon ka sa pagpaninguha. Mga masuwanti mo nga mga numero, 9, 15, 18, 27, kag 38. Your lucky color is sapphire. Capricorn, sa mga Capricorn naman, Disyembre 22, tugtog Enero 19. Hi, Capricorn. Nabatsagan mo subong adlaw ba? Do katamad, di Tita we. Diba mo nabatsagan mo, kaluyas ang lawas mo, ginatamad ikaw, ay, pakigbatuin na. Hulag ka. Na? Hulag ka, kag magpangabublay. Kaya wala sa matabog sa imo, kung patbaya-baya ka lang. Magsuwati mo nga mga numero, 2, 10, 23, 31, kag 39. Lucky color, light green. Ina ang unang abahin sa aton man pagbasa sa inyong mga zodiac sign para man sa aton tagsa ka horoscope. Pero syempre, ang aton na DTX 500 capsule, ina para man sa complete management sa aton liver o atay. O ganyan. Life Extension. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita ang dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan
radyo. Pagkulong nun kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Time, alas 2:55. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Tangkimo sa Okay, Ayun, padayon Ma'am man si Tita Tita Wilma sa my That's life. My Kay Life. Julie Hildo Gonzalez, good afternoon. Salamat, Gid. Maria Belia Gonzalez, salamat man sa Santa Rosa, Laguna. Leonila Taronsang, good afternoon to stay safe and God bless. Kay Maria Luz Grialdo Macunat, kag kay Genius Sulgon, mayong hapon man sa inyo. Tapuson ko, anay, ang nabili natin yung mga zodiac sign para man sa itong sa ka-horoscope. Aquarius na kita. Aquarius, mga natao Enero 20, tugtog Pebrero 18, good news para sa inyo. Kay nga natala na ang dako nga pagbago sa kabuhi inyo. Kung padayon kamo nga magpaninguha. Siyempre, no? Go, go, go lang. Mga masuwerte ninyo nga numero karon nga adlaw, 5, 15, 20, 33, kag 40. Lucky color, royal blue. Sa mga Pisces naman, Pebrero 19, tugtog Marso 20. Ang maayo nga balita, mabayton mo man karon nga adlaw Pisces, kag ini posible may angot sa bag-o mo nga trabaho o personal mo man nga kabuhi. Mga maswerte mo man nga mga numero, 9, 14, Justice 7, 23, kag 36. Which is your lucky color? Sa mga Aries, Marso 21, tugtog Abril 19, abi mo Aries, former classmate mo,
abyan mo or kapamilya mo nga dugay na nga gusto ikaw ma-istorya pasugti man na makita ay man ka mo or bisan apagi na lang sa tawag or chat, whatever, sa karong nga moderno na yung tanan, wala imposible. Di ba na, Iris? Go! Masuwati ninyo nga mga numero sa rest Justice Days 24-39 kag 41. Cream or white is your lucky color. Sa mga Taurus naman, ang mga Taurus na tao Abril 20 to Mayo 20, don't worry, Taurian, tungod ang palangga mo magapabilin nga tampad sa inyo. Kung may gusto ka ihambal, sa iya, hindi kagad magkatangkap. Go na, kay gahulat malang na siya. Mas swerte mo man nga mga numero 4, 12, 18, 21, kag 30. Baby pink is your lucky color. Sa mga Gemini naman, Mayo 21, tubtob, Hunyo 21. Tanan mo aging pangabudlayan, Gemini, magabungag yan. Hulata lang ang husto nga tion sa ang konsinitanan. Mangin maayo man ang imubugos na adlaw, kay mga masuwati mo nga numero, Gemini, 11, 23, 35, 39, kag 45. Lucky color, canary yellow. Sa mga Cancer naman, Hunyo 22, tubtog Hunyo 22. Abi Cancer, tagay man sa gusto nga panahon na imo kaugalingon, nga amugin ng kinahanglan mo subong. Mag-relax ka man, kag mag-enjoy. Inagid ang kinahanglan mo. Mga maswati mo nga numero 1, 10, 20, 28, kag 34. Lucky color, green. Okay, nabatian nato na itong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope. Para karon nga adlaw, Martes, Agosto 18 tuig 2020. Okay, dugay-dugay mga pina sa Tita Wilma, na? O pwede nga itong Horizontal Plus Coffee Mix ang kape. Nga himuhalin sa soya balunggay kag Zan. Radio Philippine Standard Time in Punto de Stress, ang ito na 3 o'clock, prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay, pagkabalik si Wilma, pagkatapos man sa sila sa mga commercials. Ang Dr. Alfred's Green Coffee ay double action. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha,
likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sa mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot na nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan huraton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko kay nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counter
counterpart sa Senado nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa Kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old... Padayman, kagaan-gas man, dito nagpagabay kita sa mga kalamati para mananay sa oras siya tarata by COVID-19. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayong nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Mga Bible verse for the day. Halin sa Psalm chapter 13, verse 5 and 6, and it says, "But I trust in your unfailing love. My heart rejoices in your salvation. I will sing the Lord's praise. Salamat gid sa inyo mga palangga neto ng mga tagpalamat sa mga wala neto ng time. May damo gid nga salamat sa inyo pa sa inyo. Was naman. Standby sa batang mga drama. Mensahe sa pagkikita. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,
Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio!